Napatay si Alejandro Panes nga residente sa Zone 3, Barangay Dulunan, Arevalo, kag waiter sa isa ka bar sa Smallville Complex matapos ginlagas kag gintiro sang riding in tandem samtang nagasakay sa sini nga motorsiklo sinilang nga kasanagon Hulyo 11 sa North Fundidor, Molo, Iloilo City. Sa mga CCTV footage nga natipon sang Radyo Bandera Iloilo, una nga nakitaan, mga tak na alas 2:57 sang kaagahon nga padulong sa Molo nga area ang biktima samtang kasugata naman sila ang mga sospek. Sa masunod nga anggulo, makita nga nag-U-turn ang mga sospek sang ila na talupangdan ng biktima. Pagkalipas ang pila ka minutos, ginapasuni nagliko sa bahin sang Dulunan ang biktima nga padayon ginalagas sang riding in tandem. Pagkasunod sini, ang mga masunod nga mga eksena, mga tak na alas 3 sang kaagahon, nagbalik ang sospek kun sa diin. Nagbalik dinhi bangod mapaskog ang pagpanerbato sang nagasunod nga motorsiklo sa iya. Sa masunod nga anggulo, diri na makita kag mabatian ang duha ka lupok. Kung sa diin isa diri ang nag-igo sa biktima sa likod, lapos sa iya nga tiyan. Nasa labat naman ang isa ka salakyan nga nagaparking sa lugar. Ginpahayag nga natigayon pa nga makapadayon sa pagpadalagan sa iya nga motorsiklo ang biktima kag nakapangayo sang bulig sa isa ka gasolinahan kag ginhingagaw pa dala sa ospital apang wala gid ini makaluwas sa igo sang bala nga iya naagom gani ginbawian ini sang kabuhi sa Iloilo Doctors Hospital sinilang nga aga. Sa karon, padayon ang investigasyon sang kapulisan sa motibo kag sa mga sospek sa likod sang among krimen. Ini si Kabandera nga Melmar de la Cruz, nagabandera sang matutol nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.